Pila ka kabataan nga temprano pa nagbusong gin pakigbahin ng ilang mabudlay nga inagyan. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa live sa Barangay Cabugao Norte, Pavia, Iloilo. Zen? Jert, nagapangsyam ang Western Visayas sa bugos nga pungsod nga may pinakamadamo nga numero sang adolescent mothers, bagay nga ginahatagan na sang atensyon sang gobyerno. Manog 18 anyos si Yani sa nagbusong kay Baby Gab, apang gintago siniyang iya kahintangan sa iya ginikanan, bangod sa kahadlok ilabi na nga nag-eskwela pa ini. Kay 5 months ko pa, 5 months pa nanda na balaan nga nagabusong ko. Kaya siyempre una ka ito nakulbaan gid ko kay gabi yung expectation daan ni nanay kag ni tatay ka naman para makatapos lang kami pag-eskwela. Samtang nagabusong, ang iya ugangan ang nagsapupuman sa iya, tubtub nga makabata. Hindi pa man ada ko mas gusto nga mga sawa di bata ko ti anhan ta mamay amuro dyan na tabo. Ianhan ang gaydan lang sanda ka dyan nga duha nga magmayad man ang pangabuhi da. Samtang 17 anyos nga si Teltel naguntat man sa iya pag-eskwela, sang nahibaluan sini nga nagabusong. Madamo pa ini kuntani sang handom, isa na diri nga mangin pulis. Naka-experience ako, naglayas kita ko sa balay. Tapos, tuya ko sa park laki, ma'am. Miyada nga niya si nanay, ma'am. Wala naman nagkulang sa pag-iyang iloy ni Teltel sa iya. Siyempre, ako bilang nanay, dumabuang kumaway ko may experience sa mga problema, pero sa tayo ang bata ko, amo rin tabo. Si Yani kag Teltel ang pila lang sa kabataan sa Western Visayas nga nalakip sa adolescent mothers. Base sa datos ng Commission on Population and Development 6, nagapangsyam ang rehiyon sa isa bugos nga Pilipinas nga may pinakamataas nga live birth cases sa mga pamatanon sang 2022. Sa datos ng CPD6, mas nagtaas pa ang kaso sang pamatanon nga temprano nga nagbusong humalin sang tuig 2020. Sa edad nga 10 to 14 years old, naga-engage nang maini sa risky sexual activities pareho sang unprotected sex. Sang tuig 2022, Negros Occidental ang may pinakamataas nga numero sa adolescent mothers under 15 o kun 15 anyos panaog nga nagbusong kaginasundan sang Iloilo Province kag Capiz. Ginapasanyog pa sa karon sang CPD6 ang Adolescent Health and Development Programs kasubong sang Responsible Parenthood and Family Planning agud matudloan ang mga iloy kag amay sa mga pamaagi agud mahatag ang mga kinahanglanon sang kabataan. Jert, diri sa probinsya sang Iloilo, lakip sa programa sang Iloilo Provincial Government ang pagtukod sang teen center sa mga eskwelahan agud mapatuman ang Adolescent Health and Youth Development Programs. Jert? Madamo gid nga salamat kapuso Zen Kilantang Sasa.